Sa good vibes, makasarang ka magsulod sa morgue. Inyang experience kadalon sa inyo sang horror room sang USLS AB Communication students. May report si Nico Delfin. Sa entrance pa lang, daw maisol na ang mga estudyante sa Morgue de Peligro, nga horror room sa AB Communication students sa University of St. Lasal. Sino manabing hindi mahadlok sa amo sini nga sitwasyon sa madulom nga hallway sa isa ka daan nga ospital, imo masugatan ang mga nagkalain-lain nga mga tinuga. Gani sa una pa lang nga adlaw sang horror room, ginapilahan na ini sa mga estudyante. Supposedly, the first day gidya is for media and sponsors, but we allowed na lang ang mga students to come in because grabe, gidang ilang participation sa horror room. So, first day pa lang, ang pila namon, laba-laba na. And medyo, it's a challenge for everyone. Kasi gapangapa pa kami first day pa lang. But so far, it's so good. Ang horror room ang tuigan nga proyekto sa mga AB Communication students kada Lasallian Week celebration. Kabahin sa ila fundraising para sa seniors project kag ginaplano nga field trip. Diri sa makita ang ila talent sa makeup kag prosthetics, pag-arte kag set design. Mismo mga fourth years as the core crew members of this production, ginbuhos namon tanan namon nga efforts kag oras sa Morgue de Peligro para to become its best. Magalawig hasta Nobyembre 2 ang horror room. Pero pahanumdom sa mga week, hindi kamo magpatuga-tuga sulod kay base mabutang kamo sa alang-alang nga sitwasyon sa Morgue de Peligro. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.